Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 24 na bulan sang Abril tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports. First portion, balita sa patrol. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, senior citizen na sapwan patay sa talisay. IATF sang Negros Occidental tunan ang posible nga pag-downgrade sang enhanced community quarantine kon wala na sang kaso sang COVID-19 sa sulod sang duha ka semana. Balita national issue naton karon nga aga, mga 15,000 ka mga health worker ang kinahanglan para magbulig sa existing force o kon workforce sang Pilipinas kasunod sa nagapadayon nga pagsaka sang COVID-19 nga kaso. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Bergere, nagpangabay na ang Departamento sang ikaayong lawas sang dugang nga pundo sa Department of Budget and Management para sa Emergency Hiring Program. Dugang pa ni Bergere nga sa karon 857 pa lamang ka mga health worker ang git-aprobahan sang DBM para sa inisyal nga batch sang healthcare worker nga gin-deploy sa mga COVID-19 referral centers. Gin-realign na sang departamento sang ikaayong lawas ang 7.9 milyones para sa sweldo kag benepisyo sa mga staff sang RITM. Sa karon ginaproseso sang DOH ang pangabay sang 7 ka health worker institution sang 701 kadugang nga mga health worker. Ginakulang na kita sa mga health worker. Ining pila naton ka mga kauturan karon, ang iban posible may katahap pa nga magboluntaryo o kon may katahap nga mag-inta sa mga health worker bilang mga frontliner bangod sa mga balita nga madamo na sa mga nagkalamatay nga mga doktor, nurses, mga health worker nga amo ang nagapanguna gid nga mag-atubang sa mga kasong COVID-19. Apang madamo, sigurado ako sa madamo nga voluntaryo labi na gid kung may mga benepisyo man nga makuha ining mga health worker na kon agod mag-atubang sining pinaka-delikado makalalaton makamamatay nga tagaw ining coronavirus. Amo nang ginasiling naton kung maayo ang sweldo sa aton nurses, doktor, mga health worker diri sa pungsod Pilipinas, kung tani wala kita ginakulang. Linibo-libo
ang nurses, doktor nga ara karon sa iban nga kapungsuran, didto sila nagpangalagad, didto sila nagserbisyo bangod sa maayong income. Kay kung maayo-ayo lang kung tani, ang income dire sa pungsod Pilipinas, sinobalang luyag nga mag-obra pa sa iban nga pungsod nga malayo sa ila pamilya kung maayo lang ang kompensasyon. Kabay pa, sining karon leksyon nga nakuha naton sa COVID-19. Tunan sa gobyerno kung paano bisan hindi gimantuman kadako apang masiling naton sufisyente nga batunon sang aton nurses, doktor, mga health worker dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na morning. Bilog nga Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa malabutan sang aton signal sa mga merkado sa palibot sang probinsya morning. Kamusta na ang aton kaagahon? Kamusta man ang palibot sang siyudad sa Bacolod? Check upon ta ina karon dugay-dugay samtang nagalambiyong man ang aton patrol. Ihatag nila sa aton ang pila ka mga impormasyon angot sa palibot, mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Kamusta na ang aton sinikaron number coding sa siyudad sang Bacolod? Baw, Pizza 24, lapit na gid lang ang ginahulat sang tanan. May extension pa yan? Pagkatapos sang Abril 30, dipindi na sa pagtuma naton sang pila ka mga mando sang aton local government unit. Sakay sa patrol, karon ay Biyernes karong adlaw. So ang nagaman sang aton patrol, basi makibot kamo gwapa, dalaga pa. Updan kita karon nga aga sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Happy Friday. Thank God it's Friday, Action Fred. Kay Correct. sa karon nga mga inadlaw, nagapadayon sa gyapon ng enhanced community quarantine sa siyudad sang Bacolod, subong man sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Anom kadlaw na lang ta Action Fred. Magatapos na ang enhanced community quarantine. Pero Tani. tulutan awon ta lang ni tani. Pero kay tinag-una na palayag si Governor Eugenio Jose Lacson nga may possibility nga ma-extend gid ang lockdown o kun ang ECQ diri sa probinsya sang Negros Occidental kag di tan-awon man sa siyudad sa Bacolod, knowing nga may 8 na Action Fred no sa siyudad sang Bacolod. Pero kagabi Action Fred kagabi na gin interview para sa aton mga late tuners nga wala naka-monitor kagabi, gin anunsyo Action Fred ni Governor Eugenio Jose Lacson nga may duha ka panibag-ong COVID-19 case diri sa Negros Occidental. Di kagabi na interview gid ni Action Eric si Gov Lacson kag iya gin kumpirmar nga nagpositibo sa virus ang si patient number 3 na ni Action Fred mo kung matandaan. Isa ini siya ka 38 anyos nga lalaki nga residente iya sang Silay kag patient number 4 nga 50 anyos nga lalaki nga residente sang Candoni. Tak na alas 5 kahapon sang hapon Action Fred nag-abot o kunabaton sang mga otoridad ta diri ang notisya gikan sa DOH Region 6 nga positibo sa virus ang duha ka negrense. Pero ti suno kay Lacson si patient 3 kag si patient 4 ang mga OFWs na ni konti madumduman ta Action Fred no padayon nga nagahatag sang bulig ang aton nga gobyerno probinsyal nga sa mga OFWs dula kag mga stranded passengers dito sa iban nga lugar kang isang Cebu, Manila kag iban pa pero sila ni Action sila ni Action Fred lunsay mga OFW nagbiyahe ni sila gikan sa Cebu kag naglabay sa Escalante
nagligad nga Abril 14. Si patient number 3, Action Fred, nagbiyahe gikan ini siya sa Netherlands. Kag si patient number 4 ang nagbiyahe gikan ini siya sa Finland. Suno sa gobernador ang duha ni kapasyente Action Fred lunsay mga asymptomatic o kung wala sang sintomas bala nga ginabatsyag. Sila sa karon ang ginaipaidalom sa 14 days nga mandatory quarantine sa Provincial Healing Center sa Banwa naman sang Ibi Magalona. Actually, to clear lang Action Fred, no, kayang iban bala nagapamangkot. Residente lang sila sang silay kag kanduni. Pero pag abot din nila sang nagligad nga Abril 14, ginrekta na so sila dito sa may Yolanda Housing sa Ibi Magalona, kundi na muna siyang healing center sa karon sang probinsya. So wala na sila sang other pa nga may ginhapitan o kung ano manda. Ibangod si Action Fred Luyag ni Lacson nga ipatuman ang mandatory nga PCR test sa mga OFW antes magsulod sa Negros Occidental. Sunod sa gobernador ang kumbaga nakasalamuha ako na upod man lang Action Fred ang sining mga pasyente ang nagsugat lamang sa ila sa Escalante Port kag sa quarantine center among mga ila nga naatubang nagalaom si gobernador nga magka-recover ang mga pasyente pero ginklaro niya Action Fred nga hindi ini local transmission. Ang tanan nga confirmed cases diri sa probinsya sang Negros hindi local transmission kag kumadumduman ta 4 na ni Action Fred ang kumpirmado nga kaso kag ang una diri kumadumduman ta taga Ibi Magalona nga may travel history to siya sa Manila pero nagnegatibo na kag nakagwa na iya sa hospital. Ang ikaduha amo ining taga La Castellana Action Fred gikan sa Pavia Iloilo nga tinagligad lang man tong adlaw nga na-anunsyo kag kagabi ang Action Fred may duha naman iya ka mga bag-o nga mga pasyente pero in so far mga asymptomatic ni sila Action Fred kag so kay Lacson hindi man nga kinahanlan gid mo kahadlok mangod nga asymptomatic sila kag in-isolate naman kag wala naman sang damo pa Action Fred nga gingkadtuan pero amo lang nang gingkakibot sang tanan kay ano na lang tani kadlaw Action Fred no ginahawiran pa. Do halawiran pa ang enhanced community quarantine nga ginapatuman. Pero hambal nila mas mayo nga temprano pa na-detect na daan Action Fred no. Kagati kanami man kay ang protocol gid sang probinsya ginapatuman nga after repatriation gina 14 days quarantine di sa gihapon ang mga mag-aabot nga mga gina-repatriate gikan sa iban nga lugar. Now, ang pamangkot Action Fred sang iban kay nga nag-positive sila kay sa hibalo sang iban bala Action Fred bago makabalik diri sa probinsya sang Negros Occidental. Isa sa requirement sang mga manugbalik sa diin man sila residente certification actually Action Fred gikan sa ginhalinan nila nga lugar nga naga-indicate nga negatibo sila sa virus kay supposed to be under DOH guidelines ng Action Fred no. Dito pa lang sa kung diin sila na stranded dapat ginatest sila Action Fred no, especially ining mga OFW ha. Nga halin sila sa iban nga pungsod nag-abot sa pungsod Pilipinas kag plano nga magbalik man sa tagsa nila ka mga lugar. Action din. Action Fred. Hindi bala ko nagaling kasi mga pungsod pag-abot mo sa diin man nga international airport insigida quarantena ka. Correct Action Fred. Amo na sa kuntani. Amo na tong natabo Action Fred kay gakapitol man kita kis amo na ginapalayag sa aton nga mga otoridad nga pag-abot na to nila 14 days quarantine whether or not man na coming ka from infected country no sa COVID-19. Dugay naman sila Action Fred na naging quarantine tapos na stranded pag sila Action Fred kay ang ilang flight wala na dayon bangod na sa travel ban. Amoy na nga natingalahan sang iban nga nakalusot nga pag-abot di positibo. Na supposed to be dito pa lang kung nag-positive na dito Action Fred. Ginhold na dito kag wala na. Makabiyahe pa pabalik dire. Pero amo pa na karon ang ginatanaw man o kung tun-an man sa aton otoridad kung ano pag ang mga whereabouts pag nila Action Fred. Pero at least may explain man ang ining sitwasyon kay hindi mo manigar Action Fred ang kakulba bala
sa taga-probinsya sang Negros, nga gulpi lang, may duha naman, nga OFW, ang iban gani, though nagahambal ba action friend nga, ay ginapasugta na sila nga mag-travel dire, pero we understand ba, naghambal ang gobyerno provincial, nga actually sila na ang mga stranded passengers kag mga OFW ang mga nagapakig-angot man diri sa aton nagapangayo sang bulig kay kung tan-awon mo action friend ang sitwasyon sa ila budlay man kay kung di ato sila sa piyak nga lugar budlayan to sila kay ila tanan gasto ila tanan action friend wala sila sang tiniran bala di kung diriya makapauli sila sa ila pamilya after sang 14 days nga quarantine kag di at least upod nila ang sot nga upod nila ang ila pamilya. Pero galing di ang action Friday magagigil sa 14 days quarantine nga ti ginabuligan man sila sa aton gobyerno provincial. Pero in so far action Fred pasalamat kita. Nga asymptomatic ning mga pasyente kag kabay pa nga after sang PCR test o kon magwa na ni ang test ngin patigan sa ila sa liwat action Fred mangin mangin negatibo na action Fred no. Pero amo niya kung sa Bacolod naman ni Action Fred ang paghahambalan, niya mo tong ikawalo to nagligad kung madumduman ta, may ikawalo na nga pasyente kung COVID-19 positive case diri sa syudad sang Bacolod. Pero kagabi Action Fred, nagpagwa iya sang advisory man ang City Mayor's Office diri sa syudad sang Bacolod. Base sa ila na bato na sang Abril 22, may 53 ka negative test results nga nabaton nila nagligad lang agabi. Ang repeat swab test sin Action Fred, kabahin niya silang 53 nga negative results. 5 COVID positive patients ang nagpakita na sang kumbaga clear na bala kuno Action Fred sa infection. Kag gindeklarar o kun ginlabel o kun ginakabing nga recovered sa mga health authorities. Nagayo na. Correct, Action Fred. Ang swab test ni nila, swab test sa mga close contact, o labi na sa ila, mga pamilya, ang ila nakaupod, ang nagapakita man siyang negatibo nga resulta. So, epektibo karon nga adlaw, o kung kahapon nga adlaw, Abril 23, ang residente sang 5 ka-recovered COVID patients ang wala na ginakabing nga ultra risk category bila base man sa development o kon sa resulta Action Fred no nga nabaton man sa aton nga syudad. Kaya ang mga barangay captains concerned ang ginabisuhan naman sa City Health Office pero knowing Action Fred sa ila mga swab specimen nga ginpadala may dali lang kay nadula makadali si Action Eden. Mayo ning mga impormasyon para sa atong tagpalamati para may ideya kamo. Aber, konta-konta si Action Eden sa atong special communication. Action Eden, come again. Action Fred, may ara pa iya sang 64 o kon 64 test results nga pending sa gihapon. So, amo pa ng hululton tatanan, kag pangamuyuan gid Action Fred, nga ining 64 test results nga pending, ang mangin turn out negatibo lang Action Fred, no? Kaya diri na iya sa bahin sang syudad sang Bacolod. Pero so far Action Fred, amo pa lang to ang mga impormasyon man nga aton sini nga nabaton kay live kita diri naga-report man Action Fred no sa Libertad Public Market pero kay kagabi late night na ni nga mga impormasyon gusto lang naton pabalon man ang aton nga mga ka-aksyon diri sa syudad sa Bacolod kay palibot man sang Negros Occidental nga ara gid subong nagapamati karon nga adlaw. Actually Action Fred ari kita diri sa sa isa ka bake shop sa Libertad Public Market kay mamangkot kita tani kung pagpila ding presyo sa iya sining tinapay galing kinagsulod sa kay busy siya lang isa di pero may ari di sa mga star bread Action Fred ang mga paborito mo kay na nakapamangkot tag 5 ka pesos ang aton yung mga Spanish bread Action Fred tag 5 man ka pesos ang mamon may tag 10 ang donut may tag 5 ka pesos Action Fred no agati amo wala na di mga baligya niya man nga tinapay pero ang may mainit nga pandesal. May mainit nga pandesal. Amo nang importante kay mo nang bakal kunagay. Oo, amo nami gina kung labi naging ko nagahigop kasang kape. Correct. Pao sampat gina Action Fred kay di mabulong gina ang kahilab sang imutsan. Pero sa sato pa di Action Fred sang bake shop ni ari diya kanami kat
tumpok action Fred nga mga melon bala. May gagmay nga variety ambot kung gagmay ming gini sa tuod kon gabot kuha lang bisan alang-alang pa. Pero ti mamangko ta di action Fred. Ma'am, nga ga, imo ni baligya, ma'am. Ay, sorry, ma'am, nga bakal ka. Ma'am, bisan nga bakal ka pa, mangkoton ta ka, ma'am. Ma'am, do ka damo, ginisang milyon, giging bakal mo, ma'am. Para sa diin ni ma'am. Nabaligya sa amin. Sa taga diin ka, ma'am? Banago. Taga Banago ka, ma'am. Sino ganing mo ngalan? Maricel. Maricel. Amo gini, dugay ka rin baligya milyon, ma'am. Mga naman, mga lapit naman bulan. Oo. Sa COVID. Oo. Ti, apang sapin-sapin. Oo. Oo. Baway manubra mo. Oo. Kaya, siyempre na, sa COVID niya, tutukan. Amo gini, ma'am, kakiyot niya sang milyon, di ma? Ako ginapili kung ang ganyo. Pero damo, ni ka bakal, ma'am. Sinyo dito. Kaya ti inip, pag kita ng tiyempo. Ang ginabaligya mo, ma'am, amo lang ni, or ginatimpla mo? Wala na mo lang bali ginatimpla lang yan sa bakal eh. Oo. Sige, damo, masalamat, ma'am. Action Fred, ang iba, no, ti karami man kay nangita pamagi si ma'am kung paano man siya makapangita sa pangpiyan-piyan niya kay isang iya nga pamilya sa pangadlaw-adlaw kay ti umpisa nagsugod March 30 ni Action Fred ang ICQ sa syudad sang Bacolod. Ang iban gilayon man nagpatigayon sang no work no pay. Pero Action Fred bago kita malipat no, grabe Action Fred kay wala labot sang COVID-19. Nakibot ang tanan bangod nga ti may isa ka unit sang Ceres Bus bala. Ang nasunog kagabi sa sulod sang Bacolod South Ceres Terminal sa Dalan Lopasina, syudad sang Bacolod. Sa sulod bala mismo sila nga kwan. Sa sulod sang parkingan na bala nila Action Fred. Kung manotice mo, kung makalabay ka da, tanan nila nga, halos tanan nga unit nila sa Action Fred, puno na daara na da. Kaya ang sunog, nagluntad, talas 9:30 kagabi. Samtang ginapaandar bala sang driver, upod ang branch manager, ang mga unit sang bus, nga madugay na wala magkabiyahe, bangod man sang ECQ. Ti sunog kay Miss Jade Marquez, Media Relations Officer sang Vallecar Transit. Agud masiguro ang kondisyon sang mga salakyan. Do ka SOP naman sa iban Action Fred no nga ginatistingan bala nga ginapaandar ang bus pero gulpe lang iya nasunog kagabi sunog sa ila short circuit ang ginatudlo nga ginhalinan man sang sining nagluntad nga kalayo pero good thing Action Fred no wala naman sang may nasamaran nga persona o kung naulamid pa nga iban pa nga unit sang bus sa amuman nga insidente. Isa lang salakyan. Isa lang Action Fred ka bus. Tapos wala man sang may nano. So amo Action Fred halong-halong lang kita nanan, stay safe, kag stay home all the time. Wangod ko minsan ron Action Fred hindi man lang ya COVID-19 ang ginapakigbatuan kag ginapakig-awayan ta sang adlaw-adlaw. Una yung Action Fred siguro ang kapigaduhon man. Pero kabay pa nga maintindihan na ilang tanan kay do gagamo na kita Action Fred no. Kung manotice tayo nila sa syudad sang Bacolod, pati sa mga katupad nga syudad kag Banwa sa syudad sang Bacolod. Madamo nagid sang iba nagailinaway kay nagabinasulay bangod man sa sining social amelioration program. Sa aton mga ka-action no, bantayan man ang iban pa man nga mga update man sang social amelioration program bangod nabo nagapamangkot Action Fred kag damo nagapangabay nga ipang follow up tang iban nga barangay nga ila nasakupan bangod may ara sang mga reklamo ang iban may ara pa sa mga anomalya. Live din sa Libertad Public Market ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Ang Social Amelioration Program, dihamak nga mga reklamo, wala kadto. Ano ang inyo pamahaw karong aga? Ang manamit ipamahaw karong aga, laswagid. Nang pagbakit o blaga, aso-aso pa siya. Pero kumplito kinanglan may tugabang siya, may takway siya, may talong siya, may okra siya, may kapaya siya, may balatong siya, may kalabasa. Kung may kalkag ka na, pwede man ibutang sa laswa. Kung may green shell, pwede man. Amuning nga, ginapulupangita ko nga pamahaw karong aga. Nang laswa bla,
butangan nyo paitan, no? O doon mo nga 4 bilo paitan para may jutay ka mabatyagan lang nga kahang-kahang sa dila mo. Pagkatapos kung may bukaw-bukaw, bakal ka da. Libertad Burgos man, o kung sa palapala, inang duldag ko, gawang nga bukaw-bukaw bla, isugba mo, sos, preparahan mo sa sinamakan. Pagkatapos ang sinamak mo, pusan mo pagid, ng katumbal nga demonyo bla, sobra pa sa kutitot mo, porte sa pagkangkang, pagkanabig ka panagunton laway mo. Pagkatapos timpla ka bla, bakal ka milonda, sandia. Pagkatapos gatas, butangan mo yelo, kagamo ng isirbe mo daw tubig mo, karon nga aga, sufficiente sa kanamitin. Inang pabakit mo, gaso-aso panglaswa, sos, sa pagkanamit ng green gid sa bawya, baw daw mabatyagan mo gid, kapalanupsop gid ang mga nutrients sa lawas mo, ang mga vitamina, dulot sining mga dahon sa gutan. Ano pa? Bakal na kabuda, laswa kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kinanglan gid ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa sini nga panahon. Hindi kita magsalig, kinanglan mabakod ang atong lawas. Pamasyar kamo sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gauge kag
acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sa ila produkto. Ila produkto nga pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amo ining kinahanglan labi na karon sa kadelikado nga panahon bangod sining COVID-19. Ining life extension vitamin D3 kilalang kilala ini sa bilog nga kalibutan. Ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kaalawasan. Ining Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita balita naton sa Kapitolyo IETF sa Negros Occidental tun-an ang posible nga pag-downgrade sa enhanced community quarantine kon wala na sang kaso sang COVID-19 sa sulod sang duha ka semana. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Pagatunan sa Interagency Task Force sa Negros Occidental ang posible nga pag-downgrade sa gina-implementar nga enhanced community quarantine kon ECQ sa Bogos nga probinsya. Inagipahayag ni Provincial Consultant Albi Benitez pananglit nga way na sang magadugang nga kaso sang positive COVID-19 diri sa Negros Occidental sa sulod sang duha ka semana. Apang klaro sang anay kongresista nga ini ang magadepende sa gihapon sa sitwasyon sang kada banwa kag syudad o kon LGU diri sa Negros Occidental. Ang ECQ o kon General Community Quarantine ang magalawig tubtob Abril 30. Former Congressman Benitez. Ang purpose ng ECQ is to stop transmission. So ginabantayan naton ang mga test results naton kung may positive or negative, pila ang ginatesta. So on that basis, we decide whether there is less transmission happening in the province or not. No? And that's why we have a time frame of 2 weeks. Amo na ang atong ginahatag sa situation naton. If there is no positive case within 2 weeks, then as a rule of thumb, no, we will start thinking whether to downgrade our community quarantine. But as I've said, no, Board Ryan, it is not a time frame nga ginasunod gid namon. No? It also depends on the condition. It depends on several other factors. But as a rule of thumb, every 2 weeks ginalantaw naton ang transmission rate, no? Whether we get more positives or not. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinuboya, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabsan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo.
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ginakulang na kita sang budget para ibulig sa aton mga health worker. May ara na gani pananawan ang mga mamalida nga imbes nga ipatong sa buwis, ibaligya ta ang mga asset naton, ang mga propiedad nga daw hindi man mapuslan ng mga golf courses, kagiban pa, ti bilyones ang bilis na. Tag 150 hektarya sina. Pero, ang inimo sang gobyerno, nag-loan siya sa World Bank. Ti do aprobado man, daw 100 milyones itong in-loan bla mo. Mga 5.1 bilyones na. Kung ikumparar mo sa piso sa pungsod Pilipinas. Di hindi naman mabaso lang atong gobyerno, di niya bikuto na ang gasto subong. Bulig dire, bulig dito, social amelioration dire, bulig sa local government unit, bulig sa national government unit, provincial unit, ang ginahimo subong sa gobyerno. Hindi pa gani tanan matatapan, hindi pa tanan matagaan. Amo ni siya nga kung maglawig pa ini, ang ining enhanced community quarantine, kag ang COVID-19 gani, sus, dumapurdoy na ang pungsod Pilipinas. Nagloan na kita, mahimo ibaligya ta pa kung wala na gid sang kuwaan pondo ang mga assets ng gobyerno. Kabudlay, no? Porte ini. So, pagkatapos ng COVID-19, kung maglawig ini, mapurte. Pangaraskas na magita nga makabawi batak sa aton nga napurdoy nga ekonomiya. Laming-at naman sini ang aton pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Babalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa
wala sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay na nung kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, Senior citizen, nasapuan patay sa talisay. Detalye sini, o porque Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga action na friend na sapuan na lang ining isa ka senior citizen nga nagapaligo sa iya kaugalingon nga dugo sa isa ka barangay sa syudad sang Talisay nagligad nga adlaw. Ang biktima action friend ginhinago nato na ngalan dire pero isa ini ka lalaki kag nagaedad sang 61 anyos. Sunod dire kay Police Major Jigger Jimeno, Hepe sa Talisay PNP, ang hinablo sa ning biktima nakabugtaw matapos makabati sang duha ka lupok action friend. Ya inigin pangita kag dito nasapuan sa sulod sang banyo nga nagapulong kuon kag dugoon may pilas ini sa ulo. Na-recover man sa eksena sang incident action friend ang 38 nga gingamit sini kag according pa kay Jimeno, antes nagkomiter sang suicide ini nasambit iya nga biktima nakamuno na ni siya mga 3 days before siya pamilya nga manginmatay siya bangod sa ginadala iya nga problema. Wala sang foul play action friend ginakit-an, way naman sang plano pang pamilya dinhi nga ipa-autopsy ang bangkay sang biktima. Pero suno iya sa kapulisan, padayon ang ila sini maid-id nga pag-imbestigar. Sa ila ni previous mga days before ni daw naghambal ni sa daw masuicide sa bala. Ining balita ini Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sa bisan anong kalintangan, responsable
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Kabay pa bisan paano ining Ramadan karon nga ginapatigayon sa aton mga kauturan nga Muslim, magahatag ini sang ligwa agod nga mauntat anay temporaryo. Kabay pa ining inambusanay kag pinatyanay tugas ang Abu Sayyaf kag iban nga mga grupong bandido dito sa Mindanao. Ako saludo ako sa Muslim, amak mo ilaya puasa isa ka bulan. Ang Ramadan ni puasa isa ka bulan niya mo. Porte ang ila pagpamalandong, ang ila pagpangamuyo, porte ang ila sini puasa isa ka bulan. Kita ko ni may ara kita Semana Santa, tag isa lang ka semana. Ang iya sa Muslim isa ka bulan, ang ila ya pagpuasa, ang ila ya pagpangamuyo. Pero galing ti may nagkalain-lain nga grupo. Si Presidente Rodrigo Duterte, sila niya kabay pa ining Holy Month sang Ramadan, magaisa kita, pagidait, mangin matawhay, isa lang ang aton inkwentro nanay, ang kagaw, ang COVID-19. Nagligad to, di hamak nga soldado nagkalamatay, binalbal mayo inkwentro sang Abu Sayyaf. Ini balang away sang Mindanao, halin sa una pa ni. Hindi na mauntat ang ilinaway. Kagamay sang ginalinan sini mo. Kung nga ang daw akig ang Muslim, ang agaway duta malang. Nagligat ko si magsaysang presidente, may land reform. Ang tanan niya sa bilog nga Pilipinas, wala duta, pinanailoy as Mindanao. Land reform ko no, sus kakig sa Muslim nga. Yang amon duta, igawon nyo pa, dito sumugod, wala untat nga inaway. Di kabay pa, nga ining Ramadan gindungan man sang pag-igo sang COVID-19, may ara man bisan jutay lang nga pagidait. Hindi ta na pagdugangan na problema, hindi ta na pagdugangan ang patay. Kalamatay na kita sa COVID-19, nakalamatay pa kita sa inaway, kalamatay pa kita sa engkwentrohanay. Tisiling ni Presidente Rodrigo Duterte, abe, paghidait anay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na, dire kita
pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kaapulisan. Aber, check upon ta naman ang patrol, may mga pasaway pa nga mga nagkalabilin. Adlaw-adlaw daw launtat, no? May mga pasaway, may tig-aulo gid nga mga nagkaladakpan. Sa sini nga mga tinion, aber, upod kita sa patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Edien Aboso. Aksyon Edien, kamusta? Aksyon na Fred, sa gyapon wala sang dalagko man nga mga insidente nga nagluntad sa palibot sa syudad sa nagaligad nga 24 oras. Pipila naman lang ka mga persona ang naglapas sa enhanced community quarantine nga violation. Kangay sang wala nagasuksok sang mask, paglapaw sa curfew, kag wala nagasunod sa odd-even o kung number coding scheme. Sa Station 1, wala sang may nadakpan action Fred, samtang sa Station 2 may 3. Sa Station 4 may isa, kaga sa Station 6 may yara naman action Fred sang isa. Samtang balita naman gikan sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office, masobra 2 milyones pesos naman ang natipon na pondo sang kapulisan para sa Team PNP Bayanihan Challenge nga natala na ibulig sa mga apektado sang COVID-19. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Ang ginahambalan kapulisan, wala makaluwas ang aton mga frontliner kon COVID-19 ang paghahambalan. Damo-damo man sa aton mga kapulisan, magluwas sa doktor kag nurses nga apektado nalatnan sang COVID-19. Ang report pinakaulihi daw 78 bala kakatapo sang kapulisan ang nagpositibo sa COVID-19. Tidamo naman ang nagkalamatay, 12 ang napatay. May ara pa iban subong nga ginapanilagan, posible, pasyente under monitoring, pasyente under investigation. Pero sa gihapon, nagatukas kita sang aton kalo sa mga kapulisan nga bisan paano nangin matutom sila sa ila obligasyon. Diri sa Bacolod, nakasunar kamo, nga ang pila ka mga ginaagyan naton, ining mga checkpoint naton bla, sa aton kapulisan, ang nagaman dira, ining mga empleyado gidya, regular nga kapulisan, maayo ang ila sini performance sa bulig sa mga barangay tanol, of course, kag iban nga mga voluntaryo. Isa dire sa Burgoso, ang nagabantay dira, nga katapo sa kapulisan, dalayawon man, daw ka mga makita mo gid balaya, nga daw ka mga edukado gid, no? Kahibalo gid sila sang ila obligasyon. Kag ginasigahom na kon, nga sa bilog nga mga checkpoint sa Bacolod, maayo gid ang ila sini performance. Kita mo daw, hindi ka makabati sang madamo nga reklamo, may pipila ka mga reklamo pero ina obligasyon sa aton mga frontliner kung medyo ginaulo istrikto kay matimando ina sa aton local government unit. Labi na gid ang coding number bala subong, number coding sa aton gobyerno nga kinalan subong Biyernes ad number. Tik isa may ara gid ulo ang numero ya ad even ang numero magwa gid sila puluyan ti hindi ina pwede gina istrikto gani. Amo na, nga ginapaparahan sila, ginapapauli balik kung wala agatuman sa kung ano man nga mga pagsulundan sa probinsya kag siyudad sa Bacolod. Para sa akon, hindi ba budlay mo? Ang pagtuman, nga kung magtuman kita, 100%, kita mangyapon makabinipisyo, lang tawab lang sitwasyon, subong, tekaron, pag-abot sang Abril 30, kundi pungkuan naman na sa mga medical expert, pungkuan na sa gobyerno nasyonal, pungkuan ina sa gobyerno probinsyal, pungkuan ina sa gobyerno lokal. Hambalan ina, upod ang pila ka mga opinyon sa aton mga kautuan, kamusta? Sigihon ta pa ni, ang enhanced community quarantine, i-modify ta ini, ano ang inyo desisyon? Ti kung magsilin na kanon ang ibanda, nga mga eksperto, siling niya daw wala gyapon untataw, do katig-agid sang ulo, damo gyapon ang mga nagkaladakpan, damo gyapon ang naglapas, ti anong guatas ni? Te kundi ang himuon sang nasyonal
provincial kag lokal, nya abi dugang-dugangan ta. Himuon ta naman another isa ka bulan. Di kundi nga naman kita. May mga pundo ya okay lang. Naga-panic buying kami kwarta na yan mo. Pero ang wala ya trabaho, mga remedyo general kagiban pa, labi na ang inibabtan sa bulig, sa gobyerno, te portegid. Laming at ginaya, gutom ginaya si por sigurado. Subong pa lang ya, perte ng gutom. Luwas na nakabaton, abi, temporaryo, sa aton gobyerno. Galing kong kaisabla, makailinit man. Buligan ka, social amelioration program, buligan ka sang gobyerno lokal, probinsyal, nasyonal, may barangay pa, nga mga bulig, may individual pa, nga voluntaryo nga nagabulig. Ahay, ang iba naton nga mga utod, may report pa, pagkatapos baton sang 6,000, pungko sa Madyungan, pungko sa Ilimnan, may ara pa ginakapital sa Siabo. Daw kasakit pamati ano? Daw hindi amobla. Nga buligan ka na, nga tani ina nga kwarta para sa pamilya mo, pinungko las Madyungan, ay porte, tig-agid ulo. Pungko sa Ilimnan. Daw happy-happy sila ya. Sa kwarta nga kung tani sila sa gobyerno, itigaan na mo ina para sa pamilya mo. Ay, nagkaladakpan, atos panahuran, gatong ets gawaya, gapusoy, kagamadyong, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,